Sa number 9, Mayor Javi Benitez amo ang youngest elected mayor sa Victoria City. Suno sa iya manginbentaha ang iyang pagkahuben, agunto iya malapot ang iyang 6-point agenda. May report si Nico Delfin. Patas, alalangay kag leading by example ang pasalig ni Mayor Javier Miguel Javi Benitez sa iya pagdumala sa syudad sang Victorias. Si Benitez supod kay Vice Mayor-elect Junby Bantug kag mga elected candidates sang Asenso Victoriahanon ang nagpanumpa kay re-elected 3rd District Congressman Francisco Benitez. Haluan ko gid ang inyo pagsalig sa akon. I won't let you down. My youth will be my strength rather than my weakness. Sa edad nga 27 anyos, tuyo ni Benitez nga mapalabot siya mga kasimanwa ang dignified human resettlement, mangin disaster resilient ang syudad, kag mapabasko ang ekonomiya pinaagi sa Alternative Livelihood Program. Kabahin man sa iya nga 6-point agenda ang transparency sa panghimanwa, pagpasanyog sang programa sa edukasyon kag ikaayong lawas. I will not demand what I will not do myself. I will set high expectation for each performance as I commit myself to the same. I will put the right people for the job, bisan anuman kagamay, kung ka-importante ang ini nga trabaho. Dapat sa nagakabagay nga tao ang tagsa ka trabaho. Sa inaugurasyon kag oath-taking sa mga elected officials, nagtambong man ang pila ka mga lideres ang 3rd District. Ginupdan man si Benitez ang iya amay nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez, Iloy nga si Dominic Benitez, manghod nga si Bettina, kag sang iya aktres nga girlfriend nga si Sue Ramirez. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.